DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:35. Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakahuling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-19 ng adlaw kung petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan? Mag-inop na kita sa sining mga inuras. Tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon tawan pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod?
Atensyon na nay prime water ho. Way gatubod ang tubig ninyo. Gatubod man. Pero daw tulo-tulo sang kama-kama ko no. Ay ho. Dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis. Ay dudukon sa mga kaiping nga mga village dira kung tubod pang tubig sang prime water ngayon nagpasagasagaman kamuya inyo ka salo-salo sang operasyon sang tubig ni katapusan ga penitensya gyapon ang mga kauturan tadra kagang tubod sinili at tubig kundi daw labhang ay nalong klase kapag kung sinimang abi atindihan yun ni prime water kung sino mandang tagpamaaba kag atipan sa mga reklamo sang mga concessionaires sang prime water formerly Basiwa lihog tada i-check ninyo sa area sang Alihis sa Olympia Village no kayang tubig ninyo daw hindi magklamo kagang tubod niya daw matyaga mo daw mayo pang ihi sang ido kay mabatyagan mo pa ayo sige prime water lihog ta ha sa mga kaaksyon ta diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa syudad sa Bacolod kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa kanginan oks lang kabayon ta nga okay lang kay kung hindi okay, may something problema gid mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tang nagatutok na sa aton sining balitaan, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto samtang nagatsibog ng halos kalabanan. Ang iban sini daw wala pagid man gahimos pa sang palanyagahon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kamusta iya kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan? Kamusta ang tupa-tupa sang manipis nga ulan diri sa Bacolod amuman ho? Dala ni Tita Auring. Ayo, kabayon tang hindi na siya mag-aagi pa diri sa aton inang nga matamat siya blang nga matunaw. Ang ulan kag ti amuning ginakabalakan gid sang tanan mo. Actually yara na sa 75 km per hour tudtog sa 110 no nga kabaskugon mga kaaksyon po tanong latest subong by 11 o'clock amuning hibaloon ta karon dugay-dugay upod kay aksyon Dorel Cabato sa News Center parte kay Tita Auring ay Tita Auring sige, sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kag sa mga kaaksyon ta dira sa bugos nga Western Visayas, sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto, sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Eden Abuso. Syudad sang Talisay gin-categorize ang mga lugar nga posible patigayunan sang evacuation kung may pagbaha nga magaluntad tugas ang Bagyo Auring. Subong pa lang daw ginakibang ng Talisay, Silay, Ibimagalona, Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, kag Escalante daw ginakibang na kung mag-amo sining sitwasyon. No? That is why sining ko, si Tita Auring, dapat mapanas na siya, no? Ay, hugid. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artayupon. Ini may kangtanan sa preparasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Bacolod. Angot sa Bagyo Auring, all set na meeting sa tanan nga ahinsya ginpatigayon kahapon nga adlaw.
Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office o kung BCPO may pagpanghanda man nga ginahimo sa posible pag-abot kag pag-agi ni Auring sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, facial composite sang suspect na nagpatay sa kay Villanueva, nagwana. Okay, itong sa Banwasan San Enrique. Kaga sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon na Eden Abuso, inimay kang tanan sa grupo sa mga negosyante, ginkalipay nga mangin madinalagon ang tinutuyo sa pagpangabay nga panugutan ang pagserbe sang makahulubog nga ilimnon sa mga kalanan. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Inimay kang tanan sa 38 anyos nga lalaki patay matapos nga maghikog sa syudad sang Cadiz. Kag sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon Dorel Cabato, inimay kang tanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, nagadali nang mag-abot sa pungsod ang bakuna. Kag COVID-19 breath test gina-develop na. Kag maki-update kita sa COVID-19 karon dugay-dugay sa bugos nga riyon sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Pero sa mga ka-aksyon tayo, like kag i-share ang aton sining program sa Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat, Bulig sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. I-like kag i-share kahit tinguan taman nga basahon karon dugay-dugay mga mensahe ninyo plus ang yara dra sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay tagtanay sang resulta, yari ng resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery ang ginapabot gid sang tanan, no? Ilabi na sa mga tumalaya sang STL sa sining adlaw sang Biyernes, February 19, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 18 kag 8. Liwat resulta 18 and 8. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante na mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACE. Ayos, sige, dalig lang ha, kay makwanta, mabasa kita sa mga ginpadala ninyo nga mga pag-like kag share. Unahon taning like kag share, ang mga mensahe nyo, pagkarunantan lang na. Importante, naka-like kag naka-share mo sa aton sining nga programa. Ang way naka-share da, kag wala naka-likes, karon lang dugay-dugay, no? Importante, naka-like kag naka-share, no? Amo wala na akong ginayo sa inyo. Tapos pangbasahon ko ng mga mensahe nyo karon pwede. Ako naman maayo sa inyo, no? Sige, daligid lang ha kay kwanta diyo hisayod tadi. Sige, ma-like kita kag mag-share man sa aton sining nga programa. Ayos.
Subong sini may yari 8 ka mga shares, mga ka-aksyon, pero 51 na ang nag-likes, no? Kadamo na sang nag-likes, pero ang nag-share daw, kagamay pa lang ako. Kay Madam Beth Kiatson, salamat kid Madam Beth Kiatson. Christine Minyes Villalobos, may lang pag-monitor. AG Manalo, kay Richel Bonilla, Remedios Constantino, Atia Kim Erman, kay BBJ Drama, salamat gid, no? Kay Ning Grate, kay Jose Talunan, Gerald Hermino, may lang pagpamati, kag Eunice Mariano, Linwell Basilan, kag kay Girly Gani Garcia. Salamat gid sa inyo nga mga ka-aksyon ta, no? Amo lang 13 nga una nga nag like sa aton sining programa, no? Okay, sa mga nag-share sa aton sining program. Kag sa mga nag-thumbs up naman, linya approve kay Philip Alonsagay, John Recicio, Alex Montesa, Jocelyn Libon Dispoho, Jinjin de los Reyes, Christian Monterde, Bia Jonathan, Angela Liarte Gayondato, Leonila Tarosan, Merly Dolido Magallanes, sa kay Liberty Binitin Obaldo, Rafael Diaz Jr., Robert Roma, no? Kay Virgo September, Manjo Arnijo, kay Pac Manuel Machong Pilinggon, kay Aromas Arlene, and Dante Vaflor, Ronilo Niniel, may lang pagpamati. And Jim Asdilio Badag, Philip Lorente, Alex Fuentes, Noel Tandoy, and Christian Sanico, Noel Amar, Joe Magbanwa, and Rafael Sanle, lakip na kay Carla Mahusay, Talaban Abo, Janie Solgon, Joan Ramores, kay B. Bacosa, Mildred Sanglap, may lang pagpamati. And sa kay Noemi Portodo, kay Ronaldine Nicor, April Banag, Welmar Libredelia Molion, no? Kay Valencia Kinet, salamat gid, no? Kay Yern Grigas, and Edmar Kilitar, kag kay Migs, ay party si Migs, ha? Salamat gid sa inyo sining unang pag-likes kag pag-share sa aton sining programa. Ayos? Oh, sige, saway pa maka-share da pag-share na kag pag-likes man sang aton sining program. Then to follow lang din mga mensahe ninyo. Please lang, mga ka-aksyon. Sige, salamat kita. O sige, una pa lang itong pagpangalagad ta sa inyo mga ka-aksyon. Karon dugay-dugay, aton dalon pang iban nga mga mensahe ninyo. Nga ginpadala dire sa aton sining pagpangalagad. Dali gilang standby. Manong balik kita sa Dili Gilamang Madugay.
Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, kada siglang sang orasan taba. Pero sa imo sining nga pag-ersisyo, hindi gid magkalipat, exercise gid kita, no? Pod na kay Aksyon na Dorel Cabato, ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagadali nang mag-abot sa pungsod ang bakuna, no? Kag COVID-19 breath test gina-develop na mga kaaksyon samtang maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Region 6, bugos nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, plus ang update sa kay Tita Auring, kundi na si Tita Auring. Ay, Tita Auring. Yaring kaundan sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Halin sa pinakasako nga News Center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Doors, Aksyon na Dorel Cabato. Mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto. Grabe mga lawi-lawi mo ba? Si Aksyon Eden kapon, no pwerte man, subungi mo daw. Kay ginhatag ni sa isa naton ka-listener. Ay na. Ang amon nga mga earrings. Wow, So, kanami. thank you, Miss Carol Montoya. Si Ann lang yang wala. Ara siya. May ara Wala man. mo kita agapon sa This Is My Life, how? Wa- Ara si Action may ara man. Sige lang kayo pakita, ya karon sa imo, wala dugay-dugay. Gali ka. Doon na Yes. maguhan ko sa mga earrings ninyo nga kamalagba. Ay, kalain. pwerte. Anong lakat sa panahon, Action Doors? Yes, Action Rex, antes ang aton nga balita national, update kita na sa Bagyo Auring, kay sa pinaka-latest nga update halin sa pag-asa, ini nga Bagyo Auring ang nagbaskog pa kag subong isa na ka severe tropical storm samtang nagausoy sa Philippine Sea padulong sa nasidlangan sang Mindanao. Sa pinaka-latest nga update, ang sentro sang Bagyo Auring ang nakit-an sa 595 kilometros na sidlangan na bagat na nasidlangan sang hinatuan Surigao del Sur. May kabaskogon ini sang hangin nga 95 kilometros por ora kag pagmadlos nga 115 kilometros por ora malapit sa sentro. Tropical cyclone wind signal number 1 subong sa 20 ka mga lugar, Action Rex, sa
bugos nga Pilipinas, signal number 1. Anong signal number 1 da? Sa Mindanao, sa Davao Oriental, na sidlangan nga bakin sa Davao de Oro, partikularmente sa Pantukan, Maragusan, New Bataan, Compostela, Moncayo. Namagat na sidlangan naman nga portion sa Agusan del Sur, sa San Francisco, Rosario, Bunawan, Trento, Santa Josefa, kag southern portion naman sa Surigao del Sur, partikularmente sa Bayabas, Kagwait, Marihatag, San Agustin, Lianga, Barobo, Tagbina, Hinatuan, Bislig City, kag Lingig. Sa karon, ang publiko kag ang natungdan nga mga Disaster Risk Reduction Management Council ang ginabisuhan na nga magbantay sa lakat sang panahon kag sa masunod man nga Severe Weather Bulletin Update Action Rex nga iga-release karon las 5 sang hapon. Buwas nga adlaw Aksyon doors subong abiyara sa daw mabatyagan ng perting ulan no sa Caraga, Davao Oriental, Davao de Oro kag Davao del Norte. Buwas sa hapon or halin sa morning, buwas sa Sabado no? Yes. May heavy to intense rains over Caraga region. Moderate to heavy naman ang mabatyagan sa Eastern Visayas, Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Davao del Norte, Davao Oriental, and Davao de Oro. Light moderate, magsling ka gani, light daw manipis lang kasarangan, no? Daw mo nang kuwansang ulan, no? Northern Mindanao, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Lanao del Sur, Cotabato, and Davao City. Mayugid na digli kayong Negros Occidental kag Western Visayas daw hindi masyado gid ka makitaan action door. Soldo nga ara sa Visayas. Oo. So far subong pa lang ni nga mga tinion, no? Pero dapat magro aligmat gid kita man bisan wala si Auring pero ang ulan ara sa gihapon mabatyagan action doors, no? Yes. Nagaulan-ulan na di gani sa Bacolod action doors. Aga-ulan na? Yes, kagina. Awi kagid gwa sa imong sa imong nga lungga? office. Wala po office. Kala. So mo na kag naghambal mo action Rex si si Sir Jeff Archer Hart Kailian nga posible Martes maigo driya sa aton ang ining Bagyo Auring. Apektado kita dere. Pagro andam lang especially sa mga low-lying areas bla sa mga nanubuan gid. Nanubuan nga lugar. Nga mga lugar ro andam gid Pag hindi gid magsalig okay man kung hindi na maglabay pa di si Auring pero may pag-ulan nga dala ini mas mayo gid nga magkuan kita no magro aligmat action doors. Correct. Yes. Sige. Kag sa iba na nga balita nasyonal, nagadali na si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-abot sa pungsod sang bakuna kontra sa COVID-19. Iniya ang ginpahayag man sang palasyo sang Malacañang matapos maatrasar o kon madelay ang pag-abot sang bakuna nga halin sa Pfizer bangod sa ginakinahanglan nga mga dokumento kaangay sang ginatawag nga indemnity agreement. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, bangod nagpalayag na ang presidente o kung nagpagawa na sang iyang statement man, mahimo maging madasig na ang paghulag sang tanan. Kag suno pa kay Roque, nga hinimo na sang gobyerno ang tanan nga kinahanglanon para mapadasig ang pag-abot sa bakuna. Kag sertipikahan naman sang presidente bilang urgent bill ang ginaduso nga layi nga pagasabton sang gobyerno ang pagbayad sa hospital o kon galastuhon in kaso may malain nga epekto ang bakuna sa isa ka tawo o kon ang ginatawag nga adverse reaction matapos ini siya nga mabakunahan. Magluwas sa Pfizer, matrasar man ang pag-abot sa pungsod sang 600,000 ka doses sang Sinovac vaccine bangod sa kawadon man sa emergency use authorization gikan sa Food and Drug Administration nga sa karon ginaproseso naman. Kag sa iban pagid sa dugang pagid nga balita nasyonal,
nagpakita sa karon sang maayo nga resulta ang ginahimo nga pagtuon sang isa ka kompanya dito sa Netherlands o kon the Netherlands para sa paggamit sang ginatawag nga breath test sa pagtumod sa mga impeksyon sa COVID-19. Sa ginahimo nga pagtuon sa pagdevelop sa ginatawag nga electronic nose sa Dutch company nga Breath2Mix, sarang sini may baluan kung sino ang positibo sa COVID-19, pinaagi lamang sa ginhawa kag posible himuon nga epektibo man ini nga screening tool. Ginpaidalom nila sa pagtuon ang 4,500 ka individual sa tunga-tunga sa Agosto kag Disyembre 2020 nagligad ni tuig nga nagpadulong inisla mismo sa mga COVID-19 facilities ang nasambit iya nga pungsod. Gamit ang sample sang mga ginhawa sang pila ka mga grupo sang pasyente, gin-encode nila ini sa ginatawag nga electronic nose o kon e-nose kung ano ang profile sa COVID-19 na patient. Masunod nga nahimo ang device amo ang natumod kung sino ang hindi infected bisan mayara o kung wala sang sintomas. Sa karon nagalabot sa 70 to 75% ang accuracy sini sa mga individual nga ginpaidalom sa amo iya nga pagtuon kag mahibaluan ang resulta sa sulod gid lamang sang 5 ka segundo. Sa makaiginan nga hindi matumod asang e-nose kung wala sang virus ang isang tao, mahimo naman sila nga magpaidalom gid sa swabbing test ang pasyente. Meaning daw doble abi. Kung ang action Rex kung Doble hindi ang sukot. Ay, Kay maagi ka na primero kag kon hindi nila kag daw normal, maagi ka naman sa swab test. Nga diri sa pungsod Pilipinas. Ate, pero nakasugot na ning gobyerno tanga may wala pa man siya action direct. Actually, ara pa sa the Netherlands. Kaya ang diri sa ato niya laway pa lang yamong. Oo. Sa masunod ang laway na daw, way man na gina-practice gani subong. Way na subong. Way na. Do same gyapon ang pamagi kung paano magkuha sang testing na sang COVID-19. Pero depende pa na kay abot kinapabot pa man ang testing ganito nga maabot diri sa aton bakuna bla. Tigina dalian man na isang presidente nga mag-abot mo. Correct, action direct. Galing by March pa siguro maabot na siguro or before mag-end ang Pebrero basi kung may bakuna na. Kabay pa action Rex. Kay amo to hambal sa aton nga government. So sa update naman sa world record sa COVID-19, ang cases sa bugos ng kalibutan naglambot na iya sa 110,822,981. Ang nagkalamatay 2,451,394 kag ang nakarecover 85,764,315. Sa Pilipinas ang pinaka-latest nga cases naton dire yara na sa 555,163, ang nagkalamatay 11,673 kag ang nakarecover 512,163. Sa Negros Occidental, siyam ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,732 kag ang Bacolod duha ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,808. Ang Western Visayas naman may 48 ka madugang nga kaso kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 24,185 cases. Ang aktibo nga kaso yara na lang sa 944 kag ang recoveries 110 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 22,510 kag duha ang nadugang kahapon nga napatay bangod sa COVID-19 gani nagresulta na sa 725 total death toll sa bug-os nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Pagro aligmat lang sa mga kaaksyon tadra nga daw masamilang bala ginabahaan kag nagadalom ang tubig. Pagro aligmat lang kag hindi na pagulaton pa kung nagabunok gid ang ulan bala. Importante lang nga ma-safe ang aton sining nga kabuhi. Pero way taman ginapangamuyo. Mas maayo gani nga maglikaw na lang ini si Auring diri sa aton mga kaksyon. Sige.
Sa iluhan tanang balita ni Aksyon eden abuso gikan sa patrol ini may kang tanan sa grupo sa mga negosyante ginkalipay nga nangin madinalago ng tinutuyo nga pagpangabay sa nga panugutan ng pag-serve sang makahulubog nga ilimnon sa mga kalanan pero 6 to 9 lang na ha. Yaring kaundan sa report ni Aksyon eden abuso gikan sa patrol. Sa detalye sining balita, we have Aksyon eden abuso Aksyon eden. Action Rex nagapati ang grupo sa mga negosyante nga nangin madinalag-on ng ila tinutuyo sa pagpangabay nga tagaan sang kagayunan nga makaserbes sa makahulubog nga ilimnon ang mga kalan-an. Sunod kay Metro Bacolod Chamber of Commerce Chief Frank Carbon, sa among nga tikang hindi nila tuyo Action Rex nga makadugang ini sa ila ginansya kundi para ipakita sa Emergency Operations Center kag mga health authorities nga responsable ang mga negosyante sa pagpatuman sang health and safety protocols kag mahimo na nga mas halugan pa ang iban nga mga negosyo. Tuyo sanday Carbon nga ipangabay sa EOC ang pagpanugot sa liwat nga pagbukas sa mga barbershop, mga salons kag pagdugang pa sang seating capacity sa mga public transportation. Ginpalayagman ni Carbon nga umpisa sang ginpanugutan ang pagserbes ng makahulubog nga ilimnon, wala man nagadamo ang ma-record nga kaso sang COVID-19 sa kada adlaw. Pamatinaton si Mr. Frank Carbon. That will increase sales. Kay, as you have to remember, nga hotels, restaurants, karinderya, 90% of our income is on food. Not on alcoholic beverages. Alcoholic beverages is just a come on. No? After that, you take 1 or 2 beers before you eat. Just a come on. What we're trying to achieve there is for the local government to slowly open up. To then, pwede na kami maka 6 to 9. It will not increase your nakakulbaan mga local transmission. No? Hinapapakod lang namon ang kurason sang ganin na IETF, EOC. Yeah, we're responsible enough. You're in control. We're operating. So, open up. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon eden abuso balita gikan sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:12 na nga oras sa mga kaaksyon ta Jamon Hotel Anay Home para sa mga kaaksyon ta nag-travel pa sa nag-problema nga daw hindi ko magpug-es ang panit ni
Kantuantang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center, inimay kang tanan sa preparasyon sang city disaster sa syudad sang Bacolod angot sa Bagyo Auring. All set na meeting sa tanan nga ahinsya ginpatigayon karon or kahapon nga adlaw. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report tupod kay Aksyon Art. Tayo po Aksyon Art. Wala na naghulat pa sa tempo si Sergio Marie Vargas so kung nagkumpiyansa nga basikon malang-alang pang pag-meeting nila kay kapon mismo sa Mexican na patawag niya ang mga representante gikan sa DepEd, PNP, Bureau of Protection, mga volunteer organization diri sa syudad sang Bacolod kapin pagid mga rescue responders para nga patigayon sa meeting bilang preparasyon sa Bagyo Auring nga karon ginakabarakan basi magdalaman sang epekto mga pagbaha diri sa syudad sang Bacolod. Na nagigbahin diri sa nasiling ko na may representante gikan niya sa Department of Education para sa pagtumod sang mga eskwelahan nga way ginausarya para sa COVID-19 nga mga patient kundi magamit bilang evacuation centers para man ang PNP nga among gintugyanan ni Sergio Marie Vargas nga magakontak sa ilang mga counterpart kapin pagid sa Murcia kag Salvador Benedicto nga mo naman ang posible halinan sang flash flood kuning kaso gid man magtaas o kung magdamol ang ulan didtong mga lugar. Now may tatlo ka mag-clustering nga himo diri sa Bacolod City sa diin ang in-charge diri among Amity Chamber kag ang DRRMO. Ang teritoryo sa ning clustering para nga kuning kaso may problema magtuhaw sa siningin set-up clustering ang natungdan nga rescue operatives amo ang mag-responder kung kinanglanon nga mayara sa rescue operation nga patigayonon. In fact, araman ng DSSD nga attend para naman ini sa relief operation in kaso gidman nga may mga evacuees nga dalon sa evacuation center. Padayon man ang iya sining coordination, hindi lamang sa tumaragatin sa meeting kundi sa mga barangay nga nag-remind at least ang ilang mga residente kapin pagid ang yara sa kilid sa mga baybayon, ara sa kilid sa kasuban sa mga flood-prone area. Ang mga barangay officials kin patambong man ni Aksyon Art? May representante man silang aray. Para Okay. at least tanan sector action rex involved makabulig no kay sila niya hindi at matag kumpiyansa Gani man. pwede siguro bisan basi magliwat pang pwersa niya pero mas mayong handa kita sang inablang maghulag kanayara na nga nagawaswas ng ulan. Gani man. Lain gid man ko nagka-prepararya mas temprano Mayo man ang ginahimo ni Mr. Jo Marie Vargas kay may kalamidad man o kung wala, at least preparado bla? Hindi, kay sila nga, budlay na nagkaroon, ka pa na imo ga inulan, ka pinangilat, na mapatawag ka pa yung meeting. Correct. Kung hindi na lang iban magkatong, instead nga mag-attend pa meeting, kag mag-imo preparasyon, mga plano nila, kasi una pa na sila yung mag-bulig sa pamilyan lang, nga mas apektado man sa pagbaha. Laban Yaring palayagon ni Mr. John Marie Vargas, ang cluster head sa Disaster Risk Reduction Management Office. Pag-meeting na mong gapon sa response cluster, naplakta naman ng Montanan, no? Ang isa lang ka-changes siguro to is that ang sa DepEd, hindi tanan nga schools magamit aton. Okay. Tungkol na may quarantine facility. And tapos, ang kwarto, hindi tanaw butangan nga apat na pamilya sa Matami sa una. Isa na lang ang pamilya kada kwarto. Kung may evacuate kita. So anyway, tanan to, ready naman ang relief assistance, relief goods, and medical team, ang transport group, ang rescue, ang police, ang Bureau of Fire. Ito ba halos kompleto na kapon preparation na. Amon siya na sistema, ang sa North Bacolod, yan na singamit. Ang Central Amon, ang South Yasin Chamber. Pero nalabot yung rubing namon nga kabalikat na sobrang na sila itaklibo mo. Amon ang mabulig tanan na responde yung kaso yung man mag-lain ng sitwasyon natin. Isa aking set up kapon sa Tuntos Pelalyada, kasi kung kontak-konta mag-inula ng diwa kabanwa sa babaw. Kaya ang isang na problema, tadang flash flood lahat.
Okay. Kaya katuga naman siya sa lupit sa Bagsungay River. So amo na isa ating advice ugapon sa police way labot sila pagpatrol kung gabi o kung magsigino lang sila AOR. Kontakon namin nila tapos babaw kung para mabalaan na mo din kaya makatext document sila mga opisyal sa barangay. Aksyon Rex, ang palayag ni si Jomari Vargas. Ang isa sa mga ginalantaw tanga daw gataas ang tubig masamid bla sa may Aranita blao sa may anong daganing hotel da. Daw kadugay na nga problema daw lagyapon masolusyonan da gamay lang nga ulan ka taas daw ng tubig da. Aranita? Oo, no, gadalo. Oo, kadugay na nga problema daw bla sa may Sugarland bala nga dampe nga hotel bla ginakapihan mo man kung kaisa bla. Gani, sa dras my corner, dapat tunan na tani isang syudad ta kung ano na nga permi na daya gataas ang tubig gamay lang nga ulan. Aling ang dalan ang kuwan na ang drainage na daya na PWH ko kay Aranita Street na mo. Yung pamangkuton talaga kay bago siling ni si Councilor John ang kundi PWH o na si Villarreal. Away na si Villarreal de? Huwag sa kalisensya si mo. Huwag man sa ka-text di. Umalis na walang paalam. Galing kay part to sang daw reshuffling sang DPWH eh. Ang amigo ko kag classmate gani siya ng head sang Kabangkalan Distrito. Kaya ano ito mga kadto to? Ate kung maka-text man sa eh. Kaya mo na wala punta. Uy, speaking sa basura, bla. Subong masosan to sa IPM, pagkakuton gito kay silang Sergio Marie, basi bumalik na iya sa suba. Hindi nga basura man? Sa Mambulok Reka. Ang ginpanghawas na? O, tingagawin ito na subong. Ti wala pa mapanghakot to since nagsugo. Dapat may gasunod na nga dump truck yan. At kung nagamalaya kay kabalo ka basa ang iban, may mga labnang lasing natin, mawigit sa dalan, kalawais na. Ang tagas niya kalain, kagkabako Gani? O, tiyan mo na sila niya tingagawin ni Subong, iplastar gining at least mapangakot. May budlay na kung magsigi, kaulan na madagahay man na pa'y dalom gyapon. Di balik naman suba sa lumon na maluluwat sa Oo, anay nagro limpyo-limpyo na kag lapad alawig naman ang nakantuan sang ang bridging naton bla. Gani ang amphibious excavator. Oo, ang amphibious excavator. Excavator. Oo. Daw lawig-lawig na. Lawig na. Ang importante nga yung pulpog ito ni Sergio Marie. Ang monitor. Monitor. Hindi na tawaliso Oo, gani. Mamati ito sa lumang sa imong operita. Now, kaya mo na sumang ginagagaw naman kay siya nga budlay na nga magbalik. Ang isa lang gigapon ng Sundex, nagkadto to siya, may mga nagpanugid ng residente, nga may mga private kasalakyan, nga naghulog yung basura. Siguro na ano, inisla yaman. Namin ay panghulog mo ng salakyan nila sa sa kanal-kanal bla. Hatid, sakto gito sila kay Go, kay nagdalom na ng kwansumo mo. Oo. Kaya rin panawagan nila mo, hindi mo magatag problema. Klase ka mga tao ni nga ginalimpyuhan agad para nga tayuyo ng tubig nga hindi magsupon mandatan eh. Galing kayo may mga tao gid nga bagtik ang utok bla. Ati basi sa bagyo ni magumok utok nila. Ayo. Ang appeal pa ang kagpanawagan ni Sergio Marie Vargas. Wow, ginamo na daan na yan sa may taytay na yun. Kato-kuto kapon. Ano, din sa ko na isa katao dito. May mga tao ko na yung nagauna akong modra sa taytay. Yan na sila kaya ni Kulaya. So, matanay ko na hindi sila makabati, mablakag yan. Doon nakmubla magdugang na yung problema namon. Pati na gusto nila magproblema lang ni Terne. Dito ba, na nanay at yan. Hindi, namon niya para hindi magbahalik sa kwan. Lining adlaw hakuton gina sir ang aras kilid isang creek pa. Oo, ginamo na to de. At least basto ng ulan dapat wala na basura sa puno ng taytay mo. Kaya mo na sang gakosin kapag supon abo sa bilang sa babaw. Aksyon Rex, ati kabay pa mga gawin kagway na sang abriya sa masalakyan nga maghakot sang basura. Ang iulayhunan ko lang ang bal ni Domingo Guansya, Slingyak, Sunrex ang bahada sa may Sugarland na yon. Vice Mayor pa lang na si Mayor Bing. Hasta subong wala man gyapon maksyonan.
Ay, dugay na to. Kadugay na datuod mo nga gamay lang nga ulan daga dalom na damo na natingalahan ko nga wala ginamatagan aksyon, no? Matsyag ko, may tuburan mo. Agani. Gamay lang nga ulan tuod nga salyada ng tubig da. Hindi alam nga pwede ta recommend na sa kwan. Sa promoter, takan public. Mangkuton lang si Sergio Marie Vargas kung ano nang plano nila da kung DPWH ti bakulod man under gyapon mayo ginamatunan kay daw diri lang sa north nga portion na focus anay ni Mr. Jo Marie Vargas pero dira sa may Singkang Airport ba si mga pamangkot mo sa zona. Lagi kayo ti pasulod, di mo matapos di sa iluan gawa na nila Aksyon Rex. Pero dala sa dala na rin tayo pamangkot na siya kung sa noy na. Kaya naging tukod magkabay di si Mayor. Do DPWH man si Mr. Jo Marie Vargas ba? O gani, no? Dong Obraya do related man? Pati tanan kwan. Grabe. Bulukay na ganun buhok siya. Ang mga salay sa diba talaga ron sa Aksyon Report sa Altanan Edition. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo. Hukon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hupon balita gikan dira sa Bacolod City Government Center. Tod na mabatyagan ta lang ning pag rosol ob sa mga tubig ni kuntig ululan pero kuntig ilinit hindi taman mabatyagan, no? Dapat dira sa may Singkang dabla lapit sa may hotel da. Amo nang isa pagid ka talamdon sang syudad ta. Gid kay daw kabudlay gid ka tama, no? Salamat gid kay Domingo Guancia, no? Nga nagpahibalo dre sa aton. Gani man. Ayos. Sige, daligid lang Standby ay kay matagta pila ka isa man lang niya. Daligid lang standby sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo pagkatapos lang sini. Ang Joy 1050 pack hasta 15 na swak. Una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:27 ng aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga investigation sa San Enrique PNP. Official composite kuno sang suspect nga nagpatay kay Villanueva nagwa na kagiban pang mabalita sa Nokpo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo Aksyon by Aksyon na Rex, meron na tayong facial composite. Ginauyatan karon ang San Enrique PNP. Ini may connection ini sa pagpatay sa kay Ryan Villanueva nga taga La Carlota, no? Barangay 1, Banwa sa La Carlota. Sadtong tadalikdan nga Domingo sang kaagahon, Valentine's Day gid ini. Nga nagluntad dira sa may Wishing Family and Restaurant sa Barangay Tibsok, Banwa, sang San Enrique. Sunod diri kay Police Major Rinanti Salgado, ang hepe sang San Enrique PNP. Ang official composite action Rex gin paobra nila ini sa isa ka miyembro sang La Carlota PNP. Damlag lang report sa to nga magdangop sila sa National Bureau of Investigation o kung NBI, pero why na to matigayon diri na sila sa La Carlota na lang kay may ara man sang makahibalo kag lisensyado man. So ginlaragway sang babae Action Rex atong 25 anyos gaupod niya sa kwarto ni Villanueva. Ang nawong sining lalaki o galing mata kag ilong gid lamang ang iya sining maplastar. Oo. Kay may face mask abi mo.
ining suspetsado. So amo lang na ang plastar niya sa iya sini nga paglaragway. But sunod kay Salgado diri makabulig-bulig na ini action Rex. Kahit ati ko ng taon mo kon mata kag ilong nang ambot kon pa depende na sa pulis. Paano na tawa uron sang investigador ta naman? Yan, man kiti sila mismo subong gatinguha din ng tani nga makakuha, makakalap sa mga ebidensya kag makatudlo sa suspetsado. In fact, isa lang ni sa 5 sa ang ginaragway sini na sambitya nga babaye. Siya makabulig-bulig na gid man ni may ara sila sa ginatutukan subong motibo pero hindi pagipalayag ni Salgado kay ongoing pangilan sining investigation, no? May ara man sila sang posible nga mo ding suspect based sining nasambit yang cartographic nga ini ginauyatan nila. Pero nagpamalibad siyang ipalayag ini tanan-tanan subong kay sunong saya. Kinanglan nga siguraduhon ginila anay iti facial pa lang ini hindi gid matudlo directly nga ti siya ginang suspect although nga ti ara ang witness iya nga buhi action Rex, ano? So nagatinguha gid ang taga San Enrique PNP ginahimo gid ang tarantanan agod nga may makasakaan sila sa kaso. Ato yang video open footage sa CCTV sa resort hasta subong wala pa gid feedback ang resort action Rex ginahulat pagyapon sang San Enrique PNP ining nasambit yang nga video. Pero pamatitang tingog ni Salgado angot sini. Okay. So, muna update sa boss, sir. May anak sang wala tayo lota. Okay. So, PNP ka pa, sir, no? Sa PNP ka na so, minister na ka, sir, or makaupra pa lang? Last day na to, sir, subong pila pa, sir, ito na umong ni, sir? Ang babae, sir, no? May ano, sir, ang na-describe niya, ang mumiligan ang anigi for so, sir, kina-describe niya, kilala niya, sir? Makilala niya? Makilala niya sa magpapa po, okay. Mga sila, sir, sang nagwa sa mga sa rescue, sir, may ulo ideya na kamo, sir, sa San Enrique, sir. Amo ng budlay, no? So, meaning, sir, as of now, sa mga suspect or suspects, medyo may mawala na kamo, sir, or may mawala pagit, sir? Action Rex sa walang portion sa palayag ni Salgado angot sa itong sining interview kay Nasaya dira sa Lakar o kon San Enrique PNP Action Rex. So, kung sundon talag niya tigayon sila sa pagpanisan kaso kung may ara na gidman panaabuton. Pakaroon sa Action Rex sa ibang nga balita gikan sa Nokpo ini may connection sa tong pulis ikaduha na nagpositibo sa random drug test gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Ibalontang status sa kinikaron. Amo na balita sa Nokpo, Aksyon Brian Model report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Aksyon ng Radyo Philippine Standard Time, las 12:34 na nga oras, 12:34 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Sa dugang pa mga reports karon dugay-dugay. Sa reports ang Kapitolyo tani aksyon na din na boso, kag aksyon na direct magbanwa sa BCPO plus ang aton sining mga out of town reporters. May tisianay kulang balang imo sining galawas ang vitamin C kinanglan ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon ta na yan, ayos sa mga kaaksyon ta, sa kay Susan Gonzales, may lang pagpamati, Tomas Bronyola, and sa kay Sir Alex Montesa, gatamyaw lang siyang abyan, nga gabunan sa Mabini Coral, Sanday Guillermo, Clarito, kag Tatay Fred Madrid, salamat gid kay ga monitor na sila, salamat gid sa inyo sinadra, no?
Okay, gabinaha mo nga balita. Ba, pwede si Alex Montesa, gabinaha. Kay Myla Primavera, Myla nga pamati Monitor lang siya sa FB Live. Salamat gid Myla Primavera. And Joseph Pacifico, Myla nga pamati dra sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Erlinda Dibulgado, Banji Gomez, Elmore Lorenio, and Carla Selva. Alin sa kay Joseph Pacifico, no? Dira sa Banwa sa San Enrique. Kay Lolita Pabila, may lang pamati kag tamiyaw lang si Fred Pabila Gapanyaga Subong. Salamat gid Lolita, no? Raymar Beranio Lingoste, may lang pamati Toto Raymar kag kay Monien Bores, watching live, no? Kay Domingo Guancia, no? Salamat gid Domingo. Lito Dayap, may lang pamati Marilyn Abarte sa nato Suligin La Castellana. Thank you so much gid Marilyn Abarte. And Yob Quinyol, may lang pamati dra sa Kingdom of Saudi Arabia, patamyaw lang sa pamilya Lucinio kag Tisara dra sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Halin sa kay Yob Quinyol. And Huma Lumina, present na siya dala sa area sang Barangay Tangob, no? Corey Vidaha from Kuwait, araman si Corey Vidaha kay Neil Brian Baloes. May lang pamati. Laydin Navarrete, may lang monitor. Salamat gid Laydin, no? Kay Grace Smithon Casin dira sa Manville Royal Subdivision, area ni sang Barangay Tangob, may lang pamati Grace Smithon Casin. And Kativer, may lang monitor. Pa-shoot out lang sa kuno sa magulang niya nga si Mary Chris Nora kag sa inablos siya nga si Dino Seridon dira sa Barangay Araal, La Carlota. Halin sa kay Kativer. Kay Vanessa Mayo, may lang pamati Vanessa Mayo. And sa kay Josephine Paro Alarcon, may lang pamati kag salamat gid, no? Josephine Paro Alarcon. And sa kay Michael John P. Season dira sa Chato Ilisi Paranaque, may lang pamati maulanon ang sunod nga semana. May lang pamati sa kay Kent Cesar Barcelona sa Cordoba, Cebu, ga pamati siya subong, no? Ga patunaw-tunaw sang kinain niya. Ayos. Salamat kid Michael John P. Season. Kay Percy Ortiz Ayon, may lang pamati. Pedrenia Ironman, may lang pamati. Tamyaw lang pamilya ya Rio family, Mosquera kag Pedrena family. Labi na gid sa pala loves ko si Serge ni Sagag Pilangga kung Iloy, Mama Judith kag Mama Gingging kag Papa Tisoy. Halin sa kay Pedrenia Ironman. Kay Mike Aven, may lang pamati Mike Aven kag Antonio Talaban Oriol ga pamati man pamilya Talaban sa Moises Padilla from Bacoor, Cavite. And Josephine Paro Alarcon, may lang pamati man Torres Alex, sara na siya, naka-live na siya, Torres Alex, no? Kag kay Rona Regina Traba. And gamonitor si Tatay Tidi Regida, Baby Yuki kag Tutuayan J, no? Salamat gid Rona Regida Trava. Kay Lorna Dilencia sang Cadiz, may lang pamati Lorna Dilencia. And Pelton Lipora sa Pasay, no? Salamat gid Pelton Lipora. And Madam Virginia San Antonio Olpenda sa Celine Homes, Barangay Estefania, ga pamati man subong sininga mga tinion. Madam Virginia San Antonio Olpenda. And sa kay Love Caniedo, salamat gid Love Caniedo, no? Nga nagapamati man sa sining mga inoras, no? Sige, ari pagid kay Robert Roma, may lang pamati. Salamat gid, maulat lang kami sang tamyaw mo Aksyon. Okay, sige. Sir Robert Roma, salamat gid, no? Merlin Dolido Magallanes, may lang monitor. MJS Candido Hildore dra sa Sumag, may lang pamati. Ayos, sa iluan ta diyan ay sa dalom mo kay napanas na tong babaw sa dalom kita, no? Kay Literio Parcondayon, may lang pamati. Tamyaw na ni si Palalabs mo Pedrenia Ironman, si Sergio. Sige.
Gian Resisio, salamat gid Inday Blaza, present man siya. Salamat gid Inday Blaza kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, no? May lang nga pamati kag salamat gid Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Virgo September, salamat gid Susan Gonzales. Thank you so much gid Tomas Bronyola. Ayos. Sige, dali gid lang mga kaakson, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sumsan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:53 ang aton oras. Standby sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo sa may mga kauturan tadira sa Sipalay, sa Kawayan. Basi may nakakita labi na gid sa mga kaingod nga mga lugar ngini sang syudad sang Sipalay, isa ka sakayan nga may ngalan bala best friend, no? Ang ginapangita sa karon nga may sakay nga duwa ka mga mananagat nga taga Barangay 5, palihog lang magpakigangot sa pinakamalapit nga barangay officials, otoridad or sa Philippine Coast Guard or Bantay Dagat man sa among lugar kung din sila na sampay, lihog lang ta paalimton gid importante gid ni, no? Ang duha ka mga mananagat nga sakay sa pump boat nila nga may ngalan best friend, kay ni sila na missing pa or wala pa sang mihura kundi ini sila, no? Lihog lang ta sa mga nakakita kag nakahibalo dra sa southern part sang Negros Occidental. Ang nagapaksyon sining bantay dagat personnel sang among syudad. Sige, kadtuantang balita na ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo.
Ini may kang tanan sa syudad sang Talisay gin-categorize ang mga lugar nga posible patigayunan sang evacuation kung may pagbaha nga magaluntad tugas ang Bagyo Auring. Kagiban pang mabalita, yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa Kapitolyo, we have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, gina-categorize na sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Talisay ang mga lugar nga patigayunan sang evacuation kun magluntad ang pagbaha dalaman sining Bagyo Auring. Sa Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama nagpaparaog na sang mando si Mayor Neil Lizares kundiin nasaad Action Rex nga on standby na ang DSWD, DRRMO kag rescue team sang syudad. Dugang pa preparado naman ang ilang mga relocation sites kag handa ng ilang food packs, hot meals kag iban pa nga kinahanglan sang mga residente. Ginmando man ni Lizares nga kon mag-amat-amat na damol ang pag-ulan, ipa-evacuate na mga pumuluyo kag kon may magpamalibad, ipatuman sa ila ang forced evacuation. Kalayag ni Aldama sa categorization sang LGU, una diri ang mga residente nga malapit sa suba kag baybayon, ikaduha among mga lugar nga ginabahaan kag ikatatlo among kon kinahanglan na tanan nga mag-evacuate. Pamatianaton si Attorney Jonathan Yaldama. Ang amon na mga legal CSWD, ang DRMO, ang mga rescue team should be ready. In fact, na-ready naman namon ang relocation area. At the same time, naka-prepare naman kami sang mga food packs, no, to be given to if ever sa mga i-evacuate namon ng mga persons or families. At the same time, na-ready naman ang mga if ever, ang mga hot meals. At the same time, also na-ready naman ang mga other needs nila, no? So, in fact, there is also a standing order by Mayor na kung magtuto na ulan, i-amat-amato na pag-evacuate, no, ang mga i-categorize namon ang ang mga areas, no. Samtang Action Rex wala gid lang madugay gin-confirmar naman ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga ginpaidalom na sa blue alert status ang bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Okay. Bangod man ni sa Bagyo Auring Action Rex, rason niya ti ginapreparar na ang tanan nga mga ang tanan ng mga local disaster risk reduction and management office ang kada banwa kag syudad sa mahimo pagluntad nga pagbaha sa ila sining mga nasakupan nga lugar. Mas maayo man siguro Aksyon din nga makapreparar sila, especially itong nagligad to nga pagulan-ulan bla nga porting tubig to. Gani Action Rex kay basi kibuto naman bala nga tao. Mayo gid man nga mas early makapreparar sila kag may panumdom ang probinsya bla. Correct, Action Rex. That's why nga naga-inventory naman karon ang Kapitolyo Provincial sa supply sa mga bugas, mga delata, kag iban pa, agud gilayon mahatag sa mga LGUs kung kinahanglanon. Kag importante na nga madayon kag sa hindi man kung may ulan man o kung wala, importante nagapreparar lang bla. Yes, that's why Action Next naghambal si Attorney Diaz gani nga naga-prepare lang kami pero wala kami nagapangabay na magatugas ang kahalitan ining Bagyo Auring. Kay kung subong Action Next, subong gani nga ugpo medyo may nagasulod-sanaaw gawang haring adlaw pero huyok sang hangin. Pwerte Action Next magpark ka sa open area naguyog-uyog ang salakyan mo. Kag daw Basko gid Action Rex kung may pag-ulan ni Goro nga dala gid Action Rex mamambag iban nga bagyo na gid niya. Pero ti mga muyok kita tanan sa kamayuhan man Action Rex ang tanan kag kabay pa nga maglikaw ang bagyo man diri sa aton. Importante all set ang preparations na sang probinsya kag syudad sa anuman nga pagulan-ulan. Yes, correct Action Rex. Amo na da ang dapat nga dapat gid naton nga himuon tanan. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Abuso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo. Ti ang pagpanumdom sa aton sining provincial government ang nakasalalay na sa mga LGUs, no? Ting LGUs naton may yaraman na himo nga tikang para sa mga low-lying areas.
Ilabi na nga ti yadtong nakaligad nga pagulan-ulan, may mga presidents na, may mga ihibalo na nga ton nga mga LGUs kung ano ini nga mga lugar. Importante man sig bantayan na kung porte nga ulan, kag kung wala ulan, importante lang nga nakabatsyag kag mabatsyag man ang halos kalabanan. Okay? Bago kung kaisa, ang iban imbes nga nakabatsyag na, wala lang kabatsyag. Pero pag tupa na gani sang ulan kag porte ng dagahay sang tubig daw, nagasalyada sila. Dito na pagulato na. Importante, all set na ang preparation sang probinsya upod ang mga LGUs ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa mga ka-aksyon ta, Life Extension Vitamin D3 para sa aton sinipang lawigon nga pangabuhi. Life Extension Vitamin Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary. Ilang ko sa Victorina Heights, mansilingan ga monitor, subong sining mga inora. Salamat kido tay Benedicto, no? Kay Rosalie Anturin Navales Rojo, may lang pagpamati kay Paul Spant and Christian Kasipong, pamati sinong Rodi Abano sang barangay Manghanoy. Ayos, salamat gid Christian Kasipong kag kay Lida Zamora Yamagishi, no? May lang pamati Lida. And Yuki Muranay dira sa Tagig Cyber Security Firm, may lang pamati, no? Salamat gid sa inyo dira nga mga ka-aksyon ta. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa preparations man sang BCPO. Ti ginatutukan gid man ang kaming bagyo mo. Ti laton tapang maglaslas na ni. Ti preparado na ang aton sining mga kapulisan sa posibleng pagsulod ni Bagyo Auring. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex Peregrino. Ayo di purma. Ga ubo ba? Daw bagulang katapos panyaga mo. Ati laban gini. You got it, Aksyon Rex. Daw bagulang katapos panyaga, no? No? Yes, karami sang pag-away sang atay kag itlog. No? Ayo di purma. Kulang pa na. Atay kag itlog? Oo, nag-away sa tiyan ko. Ang hotdog wala? Ayo di purma. Chicken lang, chicken. Grabe nga mino ni Aksyon Jumari subong, no? Chicken, way ko nagkaon sa pinamalhan niya nga may lunod nga itlog, eggplant. Ayo di purma. Kaya bago ko kita nga ang pinamalhan, may sampaw nga talong mo. Bago na yan, instead nga amargoso, talong nga na isampaw. Oo, sampaw. Nung ko hapo rin nga mino, bago rin nga mino. Ambot na ano na magtawag sina? Ati pinamals with the talong. Ayo di purma. Siling to daw. Pinamals with talong, no? Munang... Daw ubo man ko sang pinamalan ni Jomari, Jomari, no? Pinamals with the talong. Pinamalan nga may sampaw nga talong mo, no? Bago na nga mino? Oo.
Kaya pag insindi ko kung pinaksiwan na sa iya, pwede mo nga kuwanan sa Amarguso. Oo, pwede ko na. Luya. Oo, Kamatis, Bombay. Siguro iya, Chelong Ahos. eh. Ang yaya. Chelong. Ayo di purma. Gakadlaw na hindi si Aksyon Elmar kag si Aksyon GM sa Brayo. Tiwai na ko ganit nagkaon sa pinamalahan. Oo, namit man ah. Hindi ko nagkaon kay kabudlay mag-away ang tatlo, no? Apat, no? Mag-away ang pinamalahan, Chelong, ang Itchay kag Itlog. Ayo di purma. Ay, no? Hindi ko ma-explain ah. O, tinga, kon kwada na nga, Itlog with Itchay kag chicken, ha? May lang nga pag pamati kay Rochelle Torbera. Rochelle Torbela. Sa din na siya? Di manguros Bacolod eh. Bacolod. Sabi ko sa sagwa sa iba nga pungsod. Dari na dislaya. Kay Sir Manuel ko kay Sir Joseph Chowa, may lang nga pag-monitor oh. Yes, may lang kapag monitor, no? Monitor lang kamoda, no? But kumusta si Kap Chad kag si Kagawad Jofred pa, ikaw monitor man na sila. Monitor man sila. Pero no, si Parinono. Parinono agisando? Oo, ay ginagita sa Parinono, no? Kung kisa ka pabatsyag mang visa, wala man. Parinono, pero batsyag man. Monitor lang sa... Yes, Parinono. Muna monitor na, pre. Ilang kay one of this day, matawag kami din Aksyon Rex Muda. Ba? Parang personal ikaw nga kamustaho, no? Ate, oh. Ayo di purma. Amo nang tirada da, no? Yes, Aksyon Rex, no? Doon ito sa Beer House, Parinono, sa personal calling, no? Para nga mabatsagan niya gid, no? Laban eh. Nga palangga ta siya, Aksyon Rex, no? Kag, kabalo na sa sang dasol siya na. Ayo di purma. Siling ko gidaw. Oo, sa tirada, Aksyon Rex, no? Tinanong preparasyon sang kapulisan eh, all set na? All set na, Aksyon Rex, kay kahapon, kundi nag-meeting to sila sa opisina sang City Hall. Si DRRMO. Di karon nga na patigayon sang accounting o PNP personnel nga na-train bla sa rescue kag search and rescue operation bla. Sa BCPO kay may mga pulis sila nga na-training sa rescue operation mong plus way labot kinimindaryo nila ang mga kagamitan nila dira although nga ang ila kagamitan sa rescue di medyo limitado lang. Ay importante diri nga may inventory sa equipment accounting of personnel sa BCPO kay siling ni Police Lieutenant Colonel David Katsumbo Jr. ang Deputy City Director for Operations sa BCPO laing giba niya kung naka-preparary ang Bacolod City Police Office mo. In fact, kani may ara na mga tasking ang aton kapulisan, especially ang mga station commander gin-advise na sang City Director sa Bacolod PNP Colonel Manuel Placido nga sa mga tiyempo nga maulanon kinahanglan mag-alerto ang tagsa ka mga station commanders especially sa mga barangay nga nasakupan nila nga masami nagabaha-baha ka kung kinahanglan nagtawag nga evacuation, force evacuation, may naka-standby man nga puwersa sa PNP nga na destino sa Bacolod City Mobile Force sa company Aksyon Rex. Di way labot sini ang patrol ka sa atong kapulisan in kaso gid man nga may force evacuation, sarang man ni magamit ang mga patrol car sa pulis naton sa mga police station nga sarang sakyan sang mga ginpang rescue kag dalon sa evacuation center Aksyon Rex, no? May na in charge man nga mga PNP personnel nga mag-check sa ila counterpart man sa Morsa kag Salvador kung maka-update man sila sa lakat sang panahon specialmente sang ulan dito kay ang Morsa kag DSB halos ang mga tubig nila di man nagagi man sa Bacolod Aksyon Rex mo. Kung may mga counterpart sila dito at least may advances sila yung information para na bisel paano ang diri sa Ubo sa Bacolod City proper sa mga suba nga ginagyan sang tubig from DSB kag Morsa at least makapreparar man Aksyon Rex, no? Yari si Police Lieutenant Colonel David Katsumbo Jr. ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP. Na-prepare naman ang atong trupa. Initially, nag-indictor kita sa atong search and rescue equipment and information sa atong DRRM model sa Bacolod City. So, nag-prepare na kita Aksyon direct, no? Especially muna personnel para sa search and rescue operation in case may mga i-rescue kita sa palabuton bagyo kung hindi mag-agi sa ato, no? May mga train kita, nag-dedicated media teams just in case need, no, ang search
search and rescue operation. At the same time, prepare man ang aton personnel just in case mag-assist sa mga mag-force evacuation na action direct. May mga respective tasking but there is sa aton quarters may task mo kita para sa aton city mobile force company na mag-dedicate sa personnel para sa pag-prepare sa panagutan ng bagyo. May mga personnel kita dedicated para sa force evacuation kung nugid mo. May mga residente kita sa area nga dapat natin i-force evacuate especially sa mga flood-prone areas na action direct sa mga river banks and coastal areas. So, depende sa assessment sa atong DRLMO kung ano nga mga areas and mga tao dira nga dapat natin i-evacuate. Aksyon si Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., ang Deputy City Director for Operations ng Bacolod City Police Office. Ang chief yasin si Lester Riada? Yes, actually. Okay. Deputy lang sagli, no? Chief Operations si Lieutenant Colonel Lester Riada, si Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr. Deputy City Director for Operation. In other words, ikatatlo siya nga pinakataas na opisyal ng BCPO. Third in rank, Action Rex, no? Okay. Because the first is City Director, the Deputy City Director for Administration, and the Deputy City Director for Operation, Action Rex. Tiwag kita da, sir? Ayo di purma. Ito lang kada sang higot. Taho ko nung kalato. Colonel Cachumbo, no? Mo kalato. Gali? Oo nga, ikabitan sa mga tao. Mga tabos. Ayos Ngayon kami na ni Action Rex. Kalat ko rin kaso may mga kulakandi kami kakarabaw, no? Ihigot Ihigot. Sige. Okay. Report kika sa BCPO. Una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon, Eric, magmanood report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pagpamati kay Indero na rehida trabaho. Lingya mayungod to sa inyo nga duha, no? Kay Doms Ortez, ling ni Doms lingya luto na sang Bicolano Action Rex. Anong luto man? Duway ko magets dayon sa rao. Kay Liza Montecastro, namit na siya pinaksiw nga may talong. Gali ka, namit pagid pinsyo nga may pinaksyo nga may sampaw nga daon kamuti. Watching live from Doha, Qatar. Okay. Lisa Montecastro, sige. Salamat, gid. Kagawad Melchor Baroka Rumbineso sa hinubaan ga monitor man. Kagdra si Herminia Aliosa Golane sa San Pedro, Laguna. May lang nga pagpamati, no? Madam Herminia Aliosa Golane. Rochelle Torbella sa San Miguel Murcia. Ayos, salamat gid, no? Thank you gid. Yari ng pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig
executive sa siyudad sang Cadiz ni may kang tanan sa 36 anyos nga lalaki patay matapos nga maghikog sa siyudad sang Cadiz. Bao na maning sitwasyon mo ning kapi utonaga komiter pa, no? Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Roger Goto. Aksyon Roger. Action Rex dito na rival sa Bahin Sang Cali City Emergency Clinic ay isa ka 38 anyos nga lalaki matapos sini nasapwan na lamang sa iya sini nga kamangguran nga bata nga nag-suicide sa sulod mismo sa ila sini nga punuyan. Ang report nga sa diin ini siya ang nagatrabaho bilang mangingisda may kaugalingon nga pump boat kag satong nagligad nga simana ang iya sini nga makina sa pump boat naguba at pagkatapos ginabaklan ini tungod gipadalan siya asawa nga nagatrabaho man sa Saudi tungod isa ka OFW ang iya sining asawa. Pagkatapos sini nagkaangko naman sa problema bagunta hulog naman suno sa report ang alisis ang among nga pump boat kagaliwat nga daw gina-question sa iya sining asawa inig mga nagkalatabo suno sa iya sining pakaisa nga ato na interview family conflict ang kabangdanan kung nga nag-suicide na ini nga 38 anyos na iya nga pakaisa. Depressed pa problema, sir. Problem. Family problem? Oo, sir. Pila na niya edad? 38. Ano mo ni siya gani? Pakaisa. Nga paayag siya nga pakaisa sa aton sila nga interview. Pero sa paayag man mismo, sa aton sila nga interviewing nga paha, ang gingamit sini nga gisupunan sang PC nga higot sa Marayan sa ila sini nga puluyan pasado alas 4 takna sang hapon kapon sa nakita sa iya 9 anyos nga bata ang ini nga persona karon ang nakahaya na sa ila sini nga puluyan daw ginapayag man sa aton si kapulisan nga hindi naman interesado ang pamilya sa kung ano pa man nga investigasyon bagod nakita nga purely suicide ang amo nga kaso kag wala sang foul play. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Iri sa Aksyon Roger Gutim nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako
Bakol nga estasyon sa pangbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad pero mayo lang nga pagpamati kay Chris Vilma Trias no kay Ma'am Jo Salanga may importante nga paksyon si Ma'am Jo Salanga ginapaksyonan ang mga pamilya ni Sheila Regalado Ibanos nga siyang nagtaliwan kag ang iya sining nga bangkay yara sa Rolling Hills Memorial Chapel sa Barangay Alihis, no? Ang ialubong na talana sa Domingo sang aga alas 8 ang takna sa aga sa Roslon Memorial Park. Ang nagpa-action sini Alin Regalado. Sa liwat kung sino man kilala sa kay Sheila Regalado Ibanos nga ini siyang nagtaliwan kag ang bangkay yara sa Rolling Hills
Memorial Park kag ang lubong sini sa Domingo sa nga alas 8 sa Roslon Memorial Park ang nagapa-aksyon sini Allen Regalado. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pakigupod kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diligid lamang madugay sa ngalan ni Aksyon Luel Masugaton si Aksyon ang Defensor. Giapon ang inyo sinimangin kaupod sa This Is My Life. No? Salamat gid ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Cantong mayong hapon una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu,